Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 55. Maying gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang pasataran maka-aksyon, ano? Lakat kita sang panahon pero do alang-alang pa sila, no? Sige, why problema. Kita mismo nakatansya naman kita sa aton sininga situation subong kung nagapulupong ko kamuda sa inyo sinipuloyan and halin kaina tob-tob subong ti kapaanggid sang sitwasyon ta. Patimaan nga ti ang summertime nag-amat-amat na gidman. No, ti actually ni summer na ni kay Marso na mo, na? Marso kwa na kita, manog Abril na kita. Sa mga utod ta nga nagatrabaho abi outdoor, no, sa mga construction workers, aton sini mga driver dira sa motorsiklo, tricycle kagiban pa. Dapat magpamigid kamo balon sa inyo sini nga mga panaming sa kaugalingan kay puwerte ka singki kag kasakit sang igo ni Haring Adlaw. Aksyon Firing Line. Lasay 56 antes pa naman ang tanan ng aton pagpahanumdom gid sa mga ari na aton lakat sang panahon. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Sa aton nga linya si Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Action Drive mayong gabi. Sa aton mga listeners mayong gabi, no. Lakat sa aton nga tiyempo sining gabi aton ihatag. Webes kita karon Marso 18 tuig 2021. Mayo yung tiyempo naton sa kabugusan sa pungsod Pilipinas. Tawhay. Easterlies nag-apekto sa kabugusan sang aton pungsod. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin. Kabugusan sa Pilipinas may pagulugal umang kalangitan. Hasta sa magalumon ang kahawaan may idulot ininaligwin ng mga pagulan ukon pagpanaguob nga tuga inisang easterlies. Ang kabugusan man sa aton pungsod may ara mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin na sidlangan pakadto na aminhan na sidlangan ang kag may kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya makaagom man kita sang may pag-guom-guom ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan pagaugdan ini sang may naligwin nga mga pagulan o kon pagpanaguob mabategan naton sa kabugusan sang aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag normal ang aton kadagatan, nagapabilin nga ang kondisyon sa aton baybayon arat sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 8 sini nga gabi, dugay-dugay ang unas naton malapad-lapad, 0.0 metro. Ang kanabahon ang taob alas 2:11 karon sa kagahon sa takos nga 1.1 metro. Ang kanabahon kag alas 5:55
Sining hapon, nagtunod naman si Haring Adlaw, magabutlak ini siya alas 5:49 sa gihapon. Kagari kita 26 hasta sa 32 degrees Celsius o 78.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Si Vulcan Kanlaon naman niya, naka-record kita sa 3 ka pagtayog ang volcanic quake sang 24 oras nga aton obserbasyon sa kasarangan lamang nga pagbugas ang iyang aso nagtimbuok ini sa kataason kapin sa 300 metros antes ini siya nagkulap sa direksyon na aminhan nakatungdan kag nabagat na nakatungdan northwest kag southwest kag ang iya nga sulfur dioxide o kung asupre ini nga ginbuga na takos ini siya 713 toneladas sang adlaw sinisang 17 sang Marso kagapon lang gid no ang aton nga electronic thermometer kag padayon ang global positioning system naton nga monitor nagapakita sa gihapon may gamay nga pagubag diri sa nanubuan kag tunga-tunga sang iya abaga sumugod sang Hunyo 2020. Ini mga parameters na indikasyon sa gihapon nga may hydrothermal tectonic o kung sa dalom sang duta kag may magmatic nga dito sa dalom nga proseso nagakatabo sa sulok-sulukan sang edipisyo kung si Vulcan Kanlaon. So, nagapaabiso sa gihapon ang DOST PBOLCS in collaboration sa aton sa Negros Occidental Provincial Command nga ginabawalan, ginaprobihir sa gihapon ng aton publiko nga ang Vulcan Kanlaon nara sa alert level 1 nga ini siya abnormal ang kondisyon kagara siya sa period sang Andres. Ginadumilian ang 4 kilometer permanent danger zone nga hindi masudlan. Okay. While ang earthquake information nato naman Action Bray, maayo, no? Sugod sang alas 6:34 kagabi, wala gidi sa palibot naton Negros Occidental kag Oriental wa gid paytayog. Laban ini Nueva Ecija, Surigao, Hiniroso, Davao, no, Nueva Vizcaya. Leyte segment nagaangot sa gihapon. So diri sa aton wa isang pagtayog nga na-record sa sulod sang 24 oras. So mo ni lakat sang aton nga Chimpo, Vulcan Kanlaon kag pagtulod tayog sa aton palibot. Action Bray. Ginabawal sir ganang pagsulod sa Kanlaon subong no labi na gid nga may nagasaka kung kaysa sa Semana Santa bala no. Daw naga-meeting subong nga aton nga mga kwan inang mga ginatawag na nga Negros Mountaineering Society kag may Mountain Tigers na kag iban pa nga grupo kay mabantay ni sila mo sa palibot sang Vulcan Kanlaon i-distribute nila geographically Wasay dito Valle Hermoso nga mataklasan bla magyan nila diri sa Gintubdan kag diri man sa Murcia, La Castellana, no? Kutob sa mga entry kag exit points, no? Ipalibutan ni sa gwardiya. Upod sa mga barangay tanod naton. Yes, sige. Sir Gan, dagang salamat. Mayong gabi. Okay, mayong gabi. Yes, sir. Sa balita, sa aksyon. Tuman kataway sa katon sinipalibot maka linog man o digri bulkan kagaton sining lakat gid sang panahon ano maulanon o kun mainit nga situation diri sa aton subong tulotawhay. Pero amo na sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan alerto lang 24/7. Antes pa naman ang tanan diri kita ho no diri kita importante gini katama sa kabuhita. Orasyo Emperata, batok sa N. Coronavirus.
O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Maraming standard Samla City 5 na subong nga adlaw Webes. Yari na kita sa Marso 19 na o kon 18, 2021. Doon nagalapaw ko na. Anyways, bukas ng aton sining nga Facebook page, actionradiobacolod.com.ph. Ang aton sining nga mga kuan, ang aton sining mga texters 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe dira mga kaksyon ayo lang ko. 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid ang inyo sining nga mga text. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9 tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Galo-gala gumbagi nga balita kay 13.6 million pesos sang ginapatihan Shabu Tigayon nga nakonpiskar sang otoridad dira sa syudad sang Bago. Aksyon Firing Line. Sini nga si Mana daw sikat ang syudad sang Bago, no? Nagligad nga adlaw may negosyante man to nga ginluthang patay sa area sang Maaw. Tapos may isa man to kasi 70 anyos nga gintero siya nga puloy-an kag kay ina sang udto nahanutan man sila ninyos direct kay may isa ka barangay da iya nga wala nila ginhatag ang daog sang pobre nga PWD. Aksyon Firing Line. Nga nagaulo intra sa Kompuso, no? Kompuso to Action JM, no? 5,000 pesos nga ginhatag sa tourism office ang barangay. Gindili deposit pa nila iyang cheque, kay cheque gali ato. Di ba gina-check na sa bangko daw 3 days man lang ma-release man na dayon. Subong yung isa ka bulan na no klase nga checking sa bangko naman. Action Firing Line. Ngalan sang Bago City subong nagasikat pero mga kalainan nga balita ba pero hindi ang Bago City government ha ang nagakatabo sa palibot nila da. Action Firing Line. Nami man tong isyo kay news direct mo. Awahaw sa 5,000 do diskartihan nyo pa. Oh, ihatag nyo na sa bulag. Muna no man kamoy nga mas ginhawa na nga kompuso sang bulag gani kar makaintra sang inyong programa da. Pagkatapos kinagdaog na do pulo pagyan nyo pa sang minanog nyo nga style. Action Firing Line. Ahaw sa 5,000 do targito nyo pa sobra-sobra naman. Action Firing Line. Dalang ko hasta, nalingaw malang ko mamati isang udto kay report ni Action Alvin ginang sumaka ding pobre kag nangayo tabang sa Action Radio.
Sige, ang iban nga balita karon tutukan taning Shabu ha, tutukan taning Shabu karon ha, bantay ka muna kay pakompleto ta detail with action John Diaz karon dito guys. Action firing line. Samtang isa man ka masubo nga balita ho kay isa ka miyembro sang BJMP nga na-assign sa La Carlota BJMP ang napatay matapos maluthangan sang isa aksyonemsa, isa ka miyembro sang Philippine Army. Action firing line. Oh, uso yung unayanay, no? Usong unayanay subong sa mga otoridad tahaw. Tapos to nagratrata na yung PNP tato kag pideya sa Quezon City to. Sa nagligad nga adlaw to may mga case man to nga pariho lang otoridad. Subong BJMP ni naman no. BJMP gintero sang Philippine Army bangod sa sinuyaay sa dalan. Action firing line. Linagsanay ko no sa salakyan niya. Daw hindi maayad-ayad gurong paburhot nila tinaglambot sa punto nga tiniro ti patay. Action firing line. Dito ni nagluntad sa Iloilo pero ang BJMP member nga ini diri na assign sa La Carlota mga ka-action. Action firing line. Sa iban nga balita patay man gihapon dito sa Banwa sang Calatrava. Ining isa iya ka senior citizen naman gani nga naga program. Sir Brian, Dali lang kay program ko. Program ko dali lang nawag lang karon dugdug. Action firing line. Mati danay sa aton. Oo. Sir? Oo, dali lang. Kailangan po sa imo, kay para sa hindi mabayad kami, hindi nila pagpatulong. Anong imo, nama mo na nagdangog po sa imo. Sige, tawagan ta ka na. Balik karon kay on-board pa ko sa programa. Ta pamati na kay batunon. Okay, mabayad ko 4 na bill is 9,800. Hindi pagpatulong, ayo lang ko. Sir, Brian, ikaw giving siniko. Sige, tawagan ta ka na. Balik karon mag-commercial ko ha. Sige. Sige, salamat. Sige. Action firing line. Batunon ta to kay reklamo to ho. Nano maning siniko, di ko na magbaton bayad. Bayad, di batunon. Action firing line. Babalaan ta na karong rason. Pasensya na kamo ha. Bodline ni kondo si Erwin Tulfo ta kay bisan ga on board na tawagan. Action Brian Borden. Action firing line. Tinikal man ta ginagmay action JM ha. Sige, ang balita kutos Calatrava limtan ko to ba? Suspect siya. Sang 3 ka mga nagkalamatay man to. Ti nagligad nga gabi ho. Binantayan man siya kag grinatratan, patay man ho. 3 yan na patay niya na mo. Ti siya pinatay man. Grabe nga basiyo na kuha to sang police sa area mismo, sang crime scene mismo. 25 iya ka basiyo sang 9mm. Action firing line. Pwerte nga buo iya sang suspect sa iya mo. Ti way katong kaaw ga tululuwad ang tao sang tiro ho. Action firing line. Ay, pwerte iya. Samtang sa iban nga balita mag-aksyon, Negros Occidental Provincial Police Office subong palang nagapreparar na bangod sa palaabuton iyang nga ika-52 ka tuig na nga anibersaryo sang New People's Army o kon NPA. Action firing line. Ti kabalo naman ang nagakapulisan nga kon may anibersaryo kag may kahiwatan ng mga rebuilding hubon, may ara na sila sa mga aktibidad nga ginahimo mga ka-aksyon. Action firing line. Sige, ang mga balita diri sa syudad sa Bacolod mga ka-aksyon, man subong nagbira-bira man preparar ang Bacolod bangod sining COVID-19 kay nagsulo saka ang numero nagligad nga adlaw do 18 kita. Amo man ang Negros Occidental bawhalalong gid kag kaina nagpapreskon si Barangay Tangob Kapitan Nole Villarosa. Ari man do kasadya maning sa Barangay Tangob kundi kahapon nagbalik siya duty bilang Barangay Kapitan Aksyon del Mar. Halin sa 6 ka bulan nga ginsuspender bangod sa sapsap nga ini. Pila pa lang ka oras pungko-pungko iya sa barangay hall. May ara naman siya, ginsirbihan na naman siya sang 3 ka bulan nga suspension. Action firing line. Sa pagkasubo man nga kabuhi ni Barangay Kapitan Villarosa nga daw ginahingabot ginada. Sagaling kiti may reklamo eh. Action firing line. Ngantaw lang iba nga kapitan nga wala reklamo kundi do kasulhay gid sa pangabuhi nila. Way gid ja reklamo. Pero kay na nagpapriskon si Kapitan Villarosa with his legal counsel nga si Attorney Jomax Ortiz. Way man to kuno mirito ang nag-abot nga suspension to. Tiyang Villarosa sang gabi ni istoryanay kami sa duty lang ko di action bright. Action firing
firing line. Abi ng tawon tanay karon kung ano tong gindulong gapon nga suspension to ba si photocopy to kung ano nga sistema. Action firing line. Remember ha, sa mga tatlo ka mga kapitan, barangay 19, ang isa do barangay barangay 12 to, no? Barangay 11, kag barangay Tangob. Nga nakabalik na sa inyo sini nga pagkakapitan after 6 months nga ginpang suspender kamo, hindi buot silingon nga libre na kamo sa kaso. Ongoing gyapon na ang kon ang aton sini otoridad dira makakita sang probable cause ha, kag may ebidensya kag matuod nga naghimo kamo sa katuntuhan sa inyong pwesto, pwede kamo gyapon pamatbatan dira suspended man o kon pahalinon gid bilang barangay kapitan. Action firing line. Ang anom to kabulan niya ginpa-relax lang kamo to kay ga-conduct investigation ng authority sa reklamo against sa inyo. Amo nang inyo gid pinsaron ba sinaglaom kamo bla? Action firing line. Sige, ang iban nga balita maka-aksyon diri kahapon sa Bacolod do kadamo materials di sa may isa ka taytay nga ginahimo di nga nagkalaanod to kay nag-ulan-ulan di gapon sa Bacolod nagkalaanod to kuno mga materials ang ginaobra taytay di. Action firing line. Pakaronan ko na bala mga kaksyon, no? May iba-ibas naman subong dis Bacolod man, no? Sige, ang iban nga balita sa Negros Occidental, Capitol, travel moratorium sa mga travelers salin sa Manila kag Cebu plano ipatuman sa Negros Occidental. Action firing line. Way pataka-umpisa mga kaksyon nga mag-open ang mga border ta nga mayad-ayad subong may mga moratorium na naman. Action firing line. Ay nako, COVID-19, sobrang hirap ang dinala mo sa amin. Action Brian Borden. Action firing line. Pasensya ka na sa Tagalog ko kay 2 days lang ko sa Manila. Action firing line. Sige, balikan ko na karon ang mga balita lokal sa aton sila nga pagpangalagad mga lugayawon ko dali gid lang sa nasyonal ho. Kay didto sa Malacañang subong suno sa Malacañang paimbestigaran nila ining ari sadya man yung mga red tagging ini ho. Sadya man ni mga kaaksyon ining nasambit iyang mga red tagging nga ini kay ang Malacañang luyag paimbestigahan ang pagsabit sang tarpaulin nga may ngalan sang isa ka hukom didto iya sa Show Boulevard, EDSA. Bong alagyan pa sang halos tanan sa Mandaluyong ini nga RTC Branch 209 nga si Judge Kisumbing ini, no? Si Judge Kisumbing Ignacio. Nalipat ko sa ngalan niya, Monique, no? Si Judge Monique Kisumbing Ignacio. Matapos sa ginbasura ang red tagging sang duha ka mga jurnalista nga si Lady Ann Salim kag trade unionist iya nga si Reprigo Isparago, mga kakson, no? Pila lang ka adlaw sang ginbasura ang ila sini nga kaso, oy, ang tarpaulin iya sang isa ka RTC judge sa Mandaluyong nga si Monique Kisumbing Ignacio ginsabit ini kag na arangalan niya ti red tagging ang pananawa nila diri. Pero loyag sa Malacañang imbestigahan ini. Action firing line. Puwerte man ang mga kwano. Samtang Senador Ping Lacson loyag pasabton ang Department of Agriculture sa pagsaylo sang isa ka opisyal sang DA didto iya sa isa lang ka ahinsya man sang gobyerno. Action firing line. Ining nasambit nga opisyal ginkilala sa kay Ronnie Domingo. Ginpasaylo lang to siya sa may kwano sa ginatawag iya nga Carabao sa Bureau of Industrial or Animal Industry mga kaaksyon. Pagkatapos nga siya ini amo ang nagsupak sa pila ka mga pagsulundan kon importation sang baboy ang paghahambalan. Firing line. Suno kay Lacson nga agin sa ilola ni si Domingo didto iya sa Bureau of Animal Industry matapos nga may ara sa mga biolasyon ang importation nga ginhimo sini sa Department of Agriculture sa nagligad nga mga ibinulan dapat din kasuhan gini. Dito siya ginpadala sa Philippine Carabao Center bilang OIC no sang Enero 21 mga kaaksyon. Ti si William Dar ginapasabat subong ni Lacson. Kabalo ka sa DA subong, grabe ang suspitso ni Lacson nga puwerteng korupsyon sining nga nasambit iya nga importation. Grabe ang korupsyon sa Pilipinas, no? Doon di nagidya cancer na ganiya. Hindi na niya kay mga light lang ang mga pangawatay. Tutuod gidya nga kinawatay. Firing line.
Kambal nila gani, dapat ibalik tanagid ang death penalty man sa korupsyon. Ang pamangkot sinong mapasar sina didto ya sa Kongreso. Alangan na gid sa mga taga-Kongreso dang iban. Otro man nga korupsyon, pasaron mo pa no, ibitayon mong koglingon mo. Action Firing Line. Sa iban nga balita, mag-aksyon, bakuna. No? Ang galing COVID-19 subong adlaw, nagdangat na sa 640,984 ang nangin positibo sa Pilipinas umpisa last year. Ang bag-o subong bokadako ho, kinya 5,290. Ang aktibo nagdangat na sa 66,567 sa nagligad tag 30,000 na lanitani mo. Action Firing Line. Kag ang naka-recover ara sa 561,530. Ang patay 12,887. Kag bakuna aring sadyang istorya. Kay ginaduso yan ni Vaccine Czar Carlito Galvez nga dapat gamiton ang Sinovac nga bakuna sa mga senior citizen. Action Firing Line. Gagpagwa man sang statement ang Malacanang nga suportado nila ini nga panukala kumbaga no nga ang Sinovac gamiton sa mga senior citizen. Tingabi ko pagdahom ko sini 18 tubtob 59 lang, no? 18 tubtob 59 lang ang pwede bakunahan sang Sinovac tapos subong sagin yung kaduso nga bakunahan ang mga senior citizen. Action Firing Line. Kag ang FDA mismo, kundi FDA mismo or FDA Food and Drug Administration nagahambal gid ini nga 18 to 59 years old lang ang dapat nga bakunahan sang Sinovac. Tinga sagit ni kapilit kung hindi man lang pwede. Kag kung wala man ang isang epekto abi sa mga senior kag basi harmful pa ini or makadala pa ni makadaot pa ni sa mga senior, tanga sagit ni kapilit man. Action Firing Line. Ano gibalang guidelines sang Sinovac? Ano giblang pagsulundan da nga sagit ni kaduso ya nga iturok ni sa mga senior citizen kay kadamo pamanta pwede turukan da. Action Firing Line. Ang alibay naman ni Attorney Harry Roque kay sa iban ko nga pungsod ginahimo maniti sundon tato sila ya kung anong ara sa Sinovac guidelines kag ang nabutang dira nga pagsulundan amo nang sundon ta hindi na pagsupakon pareho na blang nagbakal kita alcohol nga ang alcohol for akuan lang na for the skin lang sagwa lang sang lawas external use only tapos imnon mo yung alcohol. Action Firing Line. At abi Action JM, ikaw explain sina, di ba Action JM? Alcohol. Nakabuta, stated na yan mo sa suludlan, alcohol for external use only. Meaning, gamiton mo siya sa gwa lang sang lawas mo, ti karon imnon mo yung alcohol, di patay imo ya. Action Firing Line. The same mana sa Sinovac nga ini, nga gina-insister nila nga 18 to 59 years old gid lamang ang recipient nga pwede injikan sini nga sagit yak duso ini anyways. Hulaton ta si Galvez kay base may kaugalingon ni saya nga pagtuon sang Sinovac. Action Firing Line. Sumakay man si Roque ang balnya sa ibang nga pungsod gin-inject naman nila sa mga senior ti sundon tato. Nga kung magkaladido tos la karon kay hindi ka sarang sa Sinovac nga ini kung magkalamatay ni nga injikan nyo may mabulig ka mo. Mabulig ka mo do bisan palubong nga ni gruway man kamo labot. Action Firing Line. Enam lang do hindi tabla pagibutang sa alang-alang ang kabuhi sang tawo. Abi kung gusto niya ginunahan nyo si Presidente Rodrigo Duterte, abi kung gusto nyo Action Firing Line. pati senior citizen man si Presidente Rodrigo Duterte nga asagi tagid ya katulod nga hindi pwede. Ambal nila ara kunong mayo gid sa hindi pwede mo. Action Brian Borden. Action Firing Line. Kung kisa saludo man tani sila pero kung kisa daw ka ulugot man ni sila no. Action Firing Line. Mangita gid lang sang hindi pwede kadamo sang pwede nga himuon tadi nga sagit gid nato ni ka pilit ang amo nga sitwasyon. Ariho ang isa ka balita subo nga ginhawa na nga depensa sang aton sini otoridad matapos nga napatay ining 47 anyos nga babaye nga isa ka health worker mga kakson. Matapos nga ma-injikan inisa sang Sinovac didto ya sa Metro Manila. Abi nyo, anong depensa nila subong kag pag-eksplikar sa publiko? Hambal dire ni Dr. Romel Lubo nga ang napatay nga 47 anyos may ara na sang hypertension, diabetes kag iban pa may asthma pa siya, bronchial asthma.
Ito to kon check to akong pronunciation no. So may mga illnesses na siyang ginabatsyag last year pa, mga respiratory illness, mga kaksyon or ginatawag nga comorbidities. May ginabatsyag na gid man siya how many times nga nag-positive ini siya sa COVID-19 ang pamangkot. Ini siya vulnerable na malanggali nga sagit pa niya pa duty ya on the dot. O dira mismo way tani sa ginpa work from home. O imbes nga napatay subong mangita lang tiya ideya nga may ginabatsyag na siya. O ti karon kay ginapasibangdan sang kadamaan ang bakuna. Action firing line. Nga si Sinovac mga kaaksyon paano tani liwat. O ining pagkapatay sang 47 anyos nag-trigger naman ni karon sa mind sang tawo nga hindi magpabakuna. Kayo sa Sinovac ang bakuna sa ninyo. Action firing line. Imbes nga daw gaamat-amat na naton nga inganyo ang mga tawo nga magpabakuna, bangod nga ti kadamo na ginman sang nabakunahan nga okay ginman ang effect, subong may napatay naman, sigurado ko ato naghuo mag-alalatras na naman to sila. Action firing line. May ara sang pila ka mga mamalidha. Pila ka mga eksperto man sang kaangay sini nga sitwasyon nga nag-recommend sa aton nga gobyerno actionems nga kung pwede ang mga bakuna nga nag-aalalabot subong diri sa pungsod Pilipinas, ibuhos nyo lang na anay dira sa nasyonal. Action firing line. Ibuhos nyo lang na anay sa may Manila. Ang tanan nga mga bakuna, ubusan nyo bakuna anay kay ara na subong naga-usbong ang numero sining COVID-19 kag iban pa nga mga variant to. Action firing line. Amo nang pila ka mga recommendation para maubos-ubos to sila. Duwit ang gambal ko na no. Undi, pasunod sa daso naman, probinsya na naman. Action firing line. Inang mga pananawan sa mga doktor naton nga may ideya man sining nasambit nga si COVID-19, labi na gid ang bakuna nga ginatawag mga kaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Why kuya naghambal nga hindi ka mo magpabakuna, bangod nga gin-report ko sa inyo nga napatyan sa 47 anyos among bakuna ha. Why ko naghambal? Action firing line. Nagapanugid lang ta sa inyo because nga at least may ideya ka mo dira sining bulo bakuna nga inila. 25 na sa aton nga pagpangalagad. Dali gid lang. Balikon tani bala diri sa lokal anay ho. Kay sa nagligad nga mga binulan kundi hinatagay sang Social Amelioration Program nga ining SAP 6,000 pesos. And then, parte nga dinagsa sa mga tao diri sa Bacolod, linya diri, linya didto, bangod siring SAP nga 6,000 pesos nga ini. Now, pila ka mga kapitanes diri sa Bacolod kag Negros, ginpang reklamo sa Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG, kay may ara sang maluso nga pagtransact sini. Action firing line. Pero dali gid lang kay Ariho, may balita nga aton sini patrol wala untat yan no. Dali gid lang ha. Sa aton sini nga pagpangalagad. Report. Sa aton nga linya patrol plus report action John. Good evening. Action na Bray sa kabaybag sa operation ng ginkasa sa mga katapo sa police station number 1 sa gabi diri sa area mismo sa purok Masinadyahon sa Akop Barangay na doy sir Barangay 12 no diri sa tubang gid lang tabok sang SM City Bacolod Action na Bray kag daw diri na tapik sa may Vendors Plaza no inigay ka sa nga baybag Vendors Plaza na naman. Oo, dito sila pila kapunta sa Vendors Plaza. Meron dito bubusarohan tapos may ari dito balay do kubo-kubo ni nila nga dogin na himo-himo guro nila. Suluyupan man diri nga area. Why pa na maubos demolish gilida? Why pa? Ani dito illegal structure gadi sir no? Dapat construction sa dalan. Galing kay do wala na construct. Sulod gali bisan na mo nga hayop-hayop. May suyok gali illegal nga droga action Bray no. Police Major Ramil Sarona ang station commander sa Station 1. Sir, may gabi live sa Action Radio sir. May gabi kag sa tigpalamate sang Action Radio. So congratulations subong nga gabi naka-bypass operation ka. Paano sir ang monitoring? Bali may mga report kita na baton sa mga pumuluyo nga may persona diri nga lugar nga nag-engage sang pagbaligya sang illegal nga droga. Wherein gid monitor namon kag natigayan gid namon sila madakpan. Okay. So but silingon so ining duwa ka mga lalaki, ano ni man subject sila nga duwa ko ng isa na aktuhan nanday? Bali duha gid ni sila nga subject namon. May conspiracy ni sila mo.
Okay. Oh. Amo ni si Mark Jake, ano ni si Mark G.V. Jurata. Ang isa, sir. Si Lister Dimapagan. Okay. Bali sa diri nga area, ang ilan ni hayob-hayob, ano ni siya man, diri sila gapasuyop, diri sila gabaligya, anong transaction diri, sir? Bali, diri sila gabaligya, diri sila gapasuyop, kag diri man ang ila lugar nga mag-repack sila ng illegal nga droga. O silingon, user-pusher sila. Yes, user po, sir. Kag sa Cebu, sa Kibas Mani, naka-recover mo kita mga drug paraphernalia. Wherein makakompensya nga gagamit mo sila sa illegal nga droga. Ang mga pila ni sir, ang inyong recoveries, ang estimated market value ni? Ang estimated market value ni nasa 3 grams ni mga 20,000 plus ni. Okay. Mga 30,000. Mga 20,000. 20,000 na pesos. Pila 3 grams, sir, no? Mga 3 grams ni estimated naman. Ilan sila doon? Anong kategory nila, sir? Bali, street level, individual lang ni sila. Okay, SLI. Pero most probably, dili nagarumbo, sir, no kung naton ang vendor staff sa to, sir, naligad yung goba, kay tinyara sa dalawang mga nagabay, agar sila nagasuyo. Diri sa area, sir, do, amo yung project yung mga retutukan isa man. Yes, para maka-clear ta ni diri nga area, kay damo na bimon ga hatag report sa amon nga damo di ga baligya sang illegal nga droga amon ginaksyonan gid namon makita nyo man nga yan sa subong nakatatlo na kami kabaybas operations diri nga lugar. Diri nga lugar. Yes. Pero do tamo pag sa ano man i-monitoring kamusta? Monitoring may ari gapon ga baligya. Pero sige intelligence. Sige lang monitoring namon kag resasyon nga madakpan man ni sila. How long diri sila sir monitor ang duwa? Din monitor para mga 2 weeks man sobra. Lawig-lawig man. Lawig-lawig man kay say pag baligya tapos ga trust silos baligya naman baligaan bala sila sila sa lugar nga din sila ga baligya pero diri gid nga lugar nga ila area. Sige. Sir, congratulations may gabi, sir. May gabi kag thank you gid sa liwat. Action na Bray, Police Major Emilio Sarona, ang station commander sa police station number 1 Action Bray, no. Amo na ang pinaka-leader nga detalye sing kasabay sa operation karon nga gabi diri sa Gapon sa Purok Masiridiaon, Barangay 12 Syudad sang Bacolod. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jantia. So nasa sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat, Patrol. Grabe, gutom gid ang tao sa ginatawag yang droga, no? Balikan ta karon section dyan, plastar ka muna kay karon balik naton sa bago. Ito yung report nga 13 million more or less or 13.6 million pesos mga kaksyon nga shabu sining hapon. Before kita nag-flash report kay na, ginasaysay ko sa inyo, ining nagluntad dira sa kaybay Barangay Kapitan Nole Villarosa mga kaksyon, na? Si Villarosa isa lang sa 3 ka mga kapitan diri sa syudad sa Bacolod yagin sirbihan sang suspensyon nga 6 ka bulan bangod sa anomaluso allegedly nga panagtag sining SAP nga ini. Isa pa gidto sa trending iya kay Kapitan Villarosa atong pagbutang niya balasang donation box sa gwa sang gymnasium dira sa may Barangay Tangob. Nga atong box nga ato para ato kuno sa may napatyan. While nga nagapanagtag sang kwarta sa sulod sang gymnasium sang Tangob, ang box donation box gahulat sa pwertahan. Nalitratuhan ato na videohan kag isa ato sa gindalaman sa kwani sa Criminal Investigation and Detection Group. Kag ang resulta napapanaogan gid sang suspensyon. 3 sila ka mga kapitan diri sa Bacolod. Now, kahapon nga adlaw, formal nga nagbalik si Kapitan Villarosa bilang kapitan sang Barangay Tangob. Kagang 3 kagang 2 pagid ka mga kapitan no? Nagpamisa ganing Barangay 19 mo. Kagang sa iban man nga barangay sa sa Negros Occidental nagayuho man kay kabalik na sila. Ang pinaka-kontrobersyal nga pagbalik mga kaksyon subong si Barangay Kapitan Nole Villarosa
bisan manugbalik pa lang ni siya gani, kita nyo to mga interview sa to nagliga, di nga nagsalalaka, di nga mga sekretarya ni Kapitan da, ang nagbulos nga kapitan sa temporaryo. Kag may na-interview man kita sa mga kagawad man to da, sa Barangay Tangob, bangod sang ginaligar, mga maluso nga mga panghimaryo dira sa Barangay Tangob, sa idalom ni Villarosa. Action firing line. Now, kuni kapon formal nga nag-assumer sa liwat sang iya sini nga post dira. Pila lang ka oras pulupong kuya serbihan na naman siya sa lain naman nga suspension. Action firing line. Pero may ginklaro diri sa attorney Jomax Ortiz mga kaksyon, i-check tagid abi ini kung ano ang kaundan sa to, no? I-check si attorney Jomax Ortiz kay sini nga hapon nagpatigayon sang press conference si Villarosa o podya si Ortiz. Nag-ayo man kita kay Villarosa pero si Villarosa nagpalayag nga si attorney Ortiz lang ang interviewon ta. Action firing line. Sa iyang side mahipos lang siya kuno anay. Medyo lang alang pa siya. Busy siya. Sige, no problema. Basta mo nagkalahinabo mga kaksyon sa sini iyang hapon basahon ko lang niyo, no? Kay ginapanindugan diri ni attorney Jomax Ortiz ang legal counsel yan ni Ponong Barangay Villarosa nga hindi opisyal nga mando gikan sa otoridad ang panibag-o nagwa nga suspension order batok sa iya kliyente. Action firing line. Ini ang pagklaro sang abogado kasunod sa mga dokumento nga ginserbe sa talatapan ni Villarosa kahapon nga adlaw, no? Pila lang ka oras pagbalik ya sini, no? And sunod kay Ortiz wala sang otoridad nga magserbe sang order and City Legal Office sa Bacolod kon matuod gidman ang ila personnel ang nagbitbit sang amo nga dokumento nga gikan sa ombudsman. Palayag pa ni Ortiz diri, may kamatuoran gidman ang 3 ka bulan nga suspensyon ni Villarosa, dapat ini ang maagi sa talatapan sang DILG. Amo ang otoridad nga dapat amo mag-serve. Sunod pa sa abogado, sarang pang makasumiter sang motion for reconsideration Villarosa bilang kabahin sang legal nga proseso. Ginpanogyan ni Ortiz kay Villarosa nga dapat magpabilin sa iya pwesto padayunon ang trabaho bilang barangay kapitan. Action firing line. Tinagpamangkot kita kay Villarosa sining hapon, nag-ayo kita for an interview pero alanganin siya. Siya di pasa ko na lang na kay attorney Ortiz ang iya sini counsel ko na. Para mas sigurado sa attorney Ortiz, sige, ara na sa ton sining linya. Action firing line. Bisan gamay gid lang no? Bisan gamay gid lang. Actually ginalambot ta magaling DILG sa Bacolod, medyo hindi man makontak, masako man guro. Kay ti kon mag-serve man tuod, garing lang sige. Okay na election day la. Total mo manigyapon na, no? Basi ara sa mga lugar nga masako sa Action firing line. DILG man tani may poder nga mag-serve sini mo, no? Mga ara sa linya. Awayway. Ara sa attorney Ortiz. Okay, ara sa aton nga linya. Online sa firing line. Aring legal counsel Barangay Kapitan Noli Villarosa, attorney Jomax Ortiz. Sir, may gabi dra sa imo. Ay mayong gabi, Action Rise sa aton dira nga mga kung tagpalamat isang Action Radio mayong gabi man. Sir, salamat gi sa time. Kumusta sir? Ano tong dokumento sir nga gin pa labot naman to kay Villarosa, pila lang ka oras nga nagpungko ini siya balik bilang kapitan sa Barangay Tangob sir? Anong merito sa to sir? Actually, ang natabo sinada nga si Cap Noli sang Barangay Tangob served his suspension for 6 months. Mm-hmm. Under the law, automatic na yan. Once mag-lapse na yung mga 6 months na, you can already discharge your function as punong barangay without any order of reinstatement coming from the ombudsman. Okay. Now, iniya, nag-discharge sa isang kapon, and then may nag-furnish sa iya copy, allegedly coming from the ombudsman, suspending him for another 3 months. Mm-hmm. So, for a simple misconduct, siya, suspend naman for another 3 months. Pero that alleged order, why na niya mabaton? Secondly, nobody nga legal nga ma-serve sang ina nga notice or order coming from the
ombudsman. Di karon, kung amo na nga sistema na question is, pangayo siya sang nagkuha siya, in fact, may media tukay na, may press conference, because he doesn't want nga mapadayon ini nga political harassment sa iyang part. It is because nga daw nagagwa nga why pa gani yan naghambal ang DILG or ombudsman nga kung suspended siya. Somebody serves ang amuna nga alleged order o coming from the ombudsman. So I think there was no proper nga channel nga i-serve na iya sa barangay kag si Kap Noli hindi siya mag-discharge siyang function as punong barangay. Otherwise, kung hindi man siya mag-discharge siyang function even for a day or two, that will already be neglect of duty. That's why nagpungko siya da. So, Action Bray, si Kap Noli nagapadayon da bilang kapitan da sang barangay Tangog, and he has the mandate of the constituents or voters sang amo nga barangay. In fact, ang abansiyena during the last election is about 3,000 to 4,000. Yes. A very big margin. It follows therefore nga ang will of the people amoya ang ma-prevail. So he has the mandate of the voters of Barangay Tangog, and therefore he should discharge his function as punong barangay. So kung may ara man da iya nga ginasiling nila order coming from the ombudsman, that order was not channeled properly. Kung nga dapat ang kung may ara gid man kay may damo man ko din nabalan, not only in Bacolod City but also in the whole province of Negros Occidental, na there were suspensions na ginamuman sang ombudsman. But in the service of that order coming from the ombudsman, ang DILG amo na ya ang nag-serve, hindi ya kay ang city o Bacolod. I see. Kung mo attorney nag-serve to kahapon, empleyado sang syudad? Ang huring-huring to, when personally, I was only informed by Kap Noli, na siya personally ganiwa yaman mabato nila. But the huring-huring is, it came from the city legal office of Bacolod City. Kakita ka man attorney sining suspension nga bago? Kakita ka man? Subong adlaw? Ang documents? Suspension sang actually, ang pizza sila is August 12, 2020. No? Sang 2020 pa ang pizza sinada. Hindi ko may matuod nga August 20, August 12, 2020 pa. Subong mo i-serve, medyo daw kanjutay. Medyo daw kalayo. Bilas ang pizza. Kag sa insindi ko, I was informed by Kap Noli na the last order of the ombudsman was a clarificatory hearing. Meaning nang tatawag ang ombudsman for a clarificatory hearing. Patawag yada ang complainant nga a certain kagawad man sang Tangog na si Amadio kag si Kap Noli. Pero ina nga clarificatory hearing why na matabo maybe because of the COVID pandemic. Okay. So ang guaya sinada on the assumption that there was an order or there is an order coming from the ombudsman. Si Kap Noli, may remedyo pa na siya. He has available remedies, and that is the filing of a motion for reconsideration. Okay. Sa sinang punto, hindi man gyapon pa na nimo ma-serve na. In fact, may ara pa motion for reconsideration. So, we go sa ginatawag na due process. Why pa na iya mag-final? Kay tungod nga pwede ka pa makapile sa motion for recon because until now, si Kap Noli, why pa yan makabaton sa ini order coming from the ombudsman? So how can it be na hindi nga mauntat siya sa niya discharge ang function niya as kapitan na wala pa man siya gani kabaton order? I see. Action right? Yes, ang proper sina nga pag-serve from ombudsman down to DILG of course. Kag si DILG amo ang mag-hand-in dito sa barangay sa office mismo ni Valerosa, amo niya sir ang dapat gid. Yes, in fact, diri sa Bacolod, hindi na ako mag-mentionar, may ginsuspindi man digani nga barangay kapitan man diri sa Bacolod kag tungod sang party to bala nga wala gin panghatag to nga during sa pandemic, no, may nasuspindi man, di subong daw na function naman siya. Kag ang isa pa sinaday Action Bray na ang issue to why lang na confine sa suspension niya kundi naglabot ato sa issue na dinadiscriminate siya sa City of Bacolod because ang 20% na development fund instead of giving it to
to all barangay captains without any wala iya lang katanaw kung diin ka man nga political sense na bilong should be given to the barangay captains sa iyang siya way sa gintagaan. I see. Oo, kada mga projects nga supposedly na baton sa mga barangay siya wala iya ginatagaan. So ang iyang feeling dito ng patwa siya sa atubangan sang media man nga nagagawa nga daw gina-single out siya simply because he belongs to another political party or friends. So ang goya sinaya, hindi mo siya mabasol nga some people might construe the giving of that notice nga may politika nga ginatawag politically motivated. Okay. Oo. Pero ato nga dokumento kahapon, attorney, kung basihan mo, kuan ginman ato siya, balido ginman to siya, galing pag-serve lang daw hindi valid. Hindi man kasiling ka balido kay in the first place why gani mga tawag sang clarificatory hearing. Okay. Secondly, may remedyo pa siya makapal siya sang motion for recon. In fact, if the motion for recon is denied, may remedy pa din siya. Pwede siya gani kapangayo sang ginatawag na restraining order na hindi maserbe. Okay. No? Inang kung kasi may rason naman siya. Kaya it arose from a little misunderstanding between him and kung kagawad Amadeo. Na suno sa istorya, inis kagawad Amadeo na may baybas o tradisyon ng Idastangob. Supposedly tani as kagawad, you have to inform your punong barangay. Kasi siyang chief executive kung may due respect kabalo siya kay siya man nagagani ang gabulig man paaway sa mga druga tadi sa iya barangay. In fact, awardin niya si Kapnole sang good management sang iya nga barangay. Kag ang druga isa ni sa puntong nga ginawa yaman. Kag even during that time kanaglabot pa tong punto na even during the time of pagkakampanya pa lang si President Duterte o kapapili pa lang siya presidente, ginmensyonare ito nga sa Bilog Bacolod, siya man lang gani na nga kapitan, siya man lang gani na nga persona na nag-welcome sa kay President Duterte sa Tanggob. In fact, si President Duterte, sa Tanggob lang na siya nag-iwat sa ginatawag na daw caucus. Yes. Sobra na iskora sa si Duterte, no? Yeah, si Atty. Ortiz na kagako na yung na lokal din ng mga opisyalis na nagdala di kay President Duterte. Attorney, tanan nga nagpunta kay Duterte aron sa palibot niya. Attorney, hindi ko ginamalimtan mo. Upod ko to sa imo Oo, gani ang mga gani. 2016. Medyo kalamutan bala. Sining ko gani sa iya. Sining ko ina ang gurubaton bala ni Nikolai Lenin. Ano ang hanggal ni Nikolai Lenin na presidente na sa una sa Russia. Anong hanggal ya? There are no morals in politics, only convenience or expedience. That is why, nang palibot na subong ni President Duterte, amo man mismo ang mga lokal nga mga opisyalis ang unada, naway gani na napakita sang landong nila during the time of the kampanya pa lang si Digong. Pitik sintas, si Kapno liway na. Oo. Kaya kuya, way man niya problema kay way man kuya mag-apply daya sa kay President Digong. Kag ibisan pa kwaon ko daya, I would rather makuha ko sa akong law practice because this is lucrative and many people gatinanglan sa ang akong gabulig. Mas epektibo ko as a lawyer than to be a public official. Action, right? Balik na to kay at Kapitan Noli. Bangod sa natabo ni attorney, kiti gin-mention niya to nga taga-syudad sang empleyado sa Bacolod o taga-city legal office. If mapamatud-an abi ini attorney nga may foul gin man ang pag-serve sa to, may failan si Villarosa sang kaso dire? Actually, may ginadiho na. Hindi ko pa subong ma-discuss sa imo, Action Bray. Okay. Pero in the coming days, for example, ay inang gina-discriminate siya, gina-single out siya, kay tungod nga mga freak talk, ang iban pa nga nanuna, wala siya ginahatagan sa atong lokal nga panggobyerno. I think that's not anymore good governance with all due respect sa kay Mayor Bingman. Sila na naida, I'm not privy to the fact na gina-single out siya. I think that can be explained by kwansang grupo man ni Mayor Bing. But ang election tayo is forthcoming na, no? Kag by next year, ara naman ang eleksyon ta.
Di karon ang matabo sinada nga katemprano pa nagaamunan ni nagakalatabo sini. Aha. Balo ka dako nga bagay ni actually. Balikan ta si Attorney Ortiz. Action Firing Line. Korte maniga katabo kay Barangay Kapitan Noli Villarosa dira sang Barangay Tangoba, no? May mga single out na siya, may mga politically motivated ang katabo dira sa iya. Grabe gid mga kontrobersya. Attorney, balik dira sa imo. Action Bray. Yes, go ahead, Attorney. Balo ka ang abansing 3 to 4,000, no? Adi ang sample ang mayor magpapili ay. Ang abansya na kung kaysa galabot lang ni 2,000 mo. Di ina ka barangay, pero kadako sa abansya ni Kapnuli sa iya kontra, bisan ginabutangan pa siya kontra da, di kadaog sa iya. That's why nga siguro, sa ang sindig daw sang mga butante o sang mga supporters ni Kapnuli, daw gina-single out siya, kay iti ina nga buto na, pero sinakadako mo. Once i-paralyze mo si Kapnuli, na yang political advantage for the other group. So, wala pa man subong nagalinihan ay action, Bray. But ini nga mga konsine, daw medyo daw ginatratar sang grupo ni Kapnuli na political harassment. So nga kung sila nga mambal sina, I would advise nga kung sino man na nang serve sinada, tuod din man alin sa City Gal Office, I think the City Bacolod should not interfere with the barangay affairs ang barangay Tangob. Kay sila na ang mas nakaintindi, especially now nga may COVID tang pandemic, kung ano ang ilimbo ni Kapnuli. So we should give him the benefit of the doubt and we should give him all the leeway nga makagahom sang iya nga barangay because itagaan sa mandate sang pumuluyo sang barangay Tangob. Action, Bray? Yes. Okay, hulat-hulaton, Attorney, salamat gid sa mga time, at least nathagan ang publiko kung ano gid mang next nga move sini. Diri babatian una sa Action Radio. Mabuhay ka, Attorney, mayong gabi. Action, Bray, thank you gid sa liwat mayong gabi. Yes, Attorney. Action Firing Line. Attorney Jomax Ortiz mag-action ang legal counsel iya ni Attorney o ni Barangay Kapitan Noli Villarosa. Action Firing Line. Tingo anta nga malambot buwas ang taga City Legal Office sa Bacolod. Kung sino ato, wag ito makuhaan nga landa sa Barangay Tangob kung sino ito nagdulong sang ini nga suspension. Okay daw protocol man naton subo nga once may tao sumulod sa isa ka establishmento kung wala ka backtrack da isulat ngalan mo di Blackson Helms. Di wag gini nakuhaan da. Sino nagpa-receive sa to? Di ko pati nga way ngalan Tangob da. Action Firing Line. Basta may diya ka mo na text diri sa aton abe kay para malabot na ning syudad man sa Bacolod. Anyways, ato nga mga kaso nagligad pa to nga tuig. Bas ay sus di lang ta makakuan sini pero kadamo sa nagalinosot ding information. Action Firing Line. Last 51 ang bahin sa aton interview dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Amo na ni pampakinis ang milyones pesos sa ginapatihan Shabu. Ang tigayon nga nasakuti sang kapulisan kung ini ang naglinapta diri sa aton baw. Pila kakalimutaw na ang nagmagliro-liro sini. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Action na Joe Philippine Standard Time, last 7:52. Ini nga oras ginadulong sa ato. Manamyaw kita sa aton nga mga utod. Ariya, manamyaw kita diya, no? Michael Singo Lamayen. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami sa Alihis. Salamat. Valencia Kenneth Araman. Jack Spicer. Thank you, Gid. Statics ko, no? Suset Alunan. Balatian na ina. Atuod ang korupsyon. Michael John Season. Good evening, Sumbrayan. Monitor Gid always from Chato Elias Paranaque. Sir Bia Jonathan. Good evening. Orlando Lopina sa Burnay, nagamonitor man sa Barangay Talok, Bago City. DJ Jonah, gaburot-burot ang background sang udyo. Base sa signal nyo da. Kita di action J, okay man tayo, no? Goods gid ang amon signal dari mo.
Rosalina Arellano Espadero Araman. Rose Ann Magbanwa Coloso, magandang gabi po Action Bray, taga Barangay Takuling, Bacolod City po ako. Gusto ko lang po sanang magtanong at malinawagan tungkol po sa 4-piece. Isa po akong grante. Problema po namin, kinuha sa amin ang aming cash card ATM at ang kumuha yung parent leader namin at pagkatapos ay ibinigay sa aming CityLink. Yun daw po kasi ang utos sa kanila ng regional na kunin ang sa amin dahil daw yung ibang grantes ay piniperenda ang kanilang cash card ATM. Nangyari po ito noong 1st and 2nd week ng February 2021. Almost 1 month na po sa kanila, hanggang ngayon nasa kanila pa rin cash card namin at bukas po payout namin nasa kanila pa rin. Ang sabi po nila bukas na daw nila ibibigay sa amin ang cash card namin at pagkatapos po namin mag-withdraw agad namin ibabalik sa kanila ang aming cash card at ibibigay lang po nila sa amin tuwing payout. Tanong ko lang po, hindi po ba na sila ang humawak sa cash card namin at hindi kami? Salamat po. Okay. Mas maganda garo tanungin yung DSWD dyan. Pero kung para sa akin dapat sa inyo na yan. Kung hindi naman lang kayo kasama doon sa mga nagpiprinda ng card, dapat hindi kinukuha yan sa inyo. Or kung gusto nila, dapat kung gusto nilang matigil yung prinda na yan, dapat doon sa mga tao na nagpiprinda. So bukas, pwede nyo lang hindi nyo maibigay bukas, tapos magtanong kayo ulit. Doon kayo pupunta sa inyong DSWD kung sino nag-handle sa inyo. Ha? Baka mawala yung pera nyo. Ana Mandrigos Rob, hindi kuya sir agree sang death penalty kay puro lang naman poor people ang madutlan sina. Pero kung include ginila listahan ang politician nga corrupt, ay go Eric Moico Araman, Suzette Alunan, Sir Brian diri sa Hong Kong, 30 to 59 ang na-inject sang Sinovac. Liberte Biniten Ubaldo Araman, Eric Moico, may gabek sumbray, kag sa tanan nga gapamati action firing line, Bacolod. Happy watching from Talisay City. Noel Malonggayon Valdivieso, naga-monitor man. Maria Liza Denisa, good evening sa imong sumbray, kag sa tanan nga nagapamati sa inyo program. Kag ginatamyaw kuman, ang tanan nga taga Barangay Mansilingan sang maayong gabi. Regards Denisa Viahar family sang Barangay Alihis. Dodski Garduse ga burot-burot ang udyo akson bray pro antos lang pamatian ni importante unay ang kape kag wala galiwat ang timpla samtang gabaga-baga ang balita ara kami daya. Sa gihapon nagapamati kami sa imo live muna ya. Salamat. Paki-adjust na lang inyo nga signal. Binga nga gaburot-burot haw. Amo nang hambal niya sang iban, magbakal kita sang load sa mga smart kag globe. Way man taga kulang magbayad, pero ila serbisyo kulang-kulang. Ana Mandrigos Rob, ipilit lang nila pirmi ang ila nga ang gusto masunod about vaccine, maskin hindi pwede ang health sa isa ka tawo. Pero kung mapatay gani, hindi man nila mabalik ang kabuhi sang tao kag sino ang makaluluoy after mabayaan sa pamilya ang napatay. Hi, Pilipinas kung mahal. Jocelyn Libon Dispoho Araman, Manong Idilaos nagatutok man, Jean Oy si Sir, salamat gid. Zinaida Tumayan, Action Bray, sila lang kon damo ginabatsyag ang senior citizen niya. Imbong Jocampo nagamonitor man, Brandon Locsin, NPA Sparrows kon matuod gid nga ang ila kausa para sa reform sang maayo nga gobyerno, dapat ang mga corrupt nga politician ginpang target na nila. Fellow Congress will not impose death penalty kay kapwa mga kawatan. Why na niya katapusan nga corruption? Michelle Sayo Araman naga-monitor. Lilibeth Villanueva, salamat gid. Rose Ann Magbanwa Coloso, magandang gabi. Okay, nabasa ko na kayo na. Leia Younger Esquivel, monitor Talisay, keep safe everyone. Roger Regala, naga-monitor man. Maayo gid kong may sap buhi gid dugo nila.
Elmer Itunes, regalado, mayang gabi, Action Brian, ginatamyaw ko gali ang akon pakaisa si Junjun Itunes, dira sa Barrio Rizal, Silay City, Fairview, Quezon City. Salamat. Idi Adorio, mayang gabi, Action Brian, tamyaw ko lang pamilya Adorio. Role Estoya Intes Arman. Romy Agsam sa Osaka, Japan. Joby Monares Araban, Marimar. Good evening sa ima. Gerardo Pinias, Action Brian, amo lang na nga kapitan sinuli sa Tangob kadtuan ni Digong 2016 election, ara kami sa tuda. Tuod no? Ako nakakadto man ko niti 2016. Imbitado ko di mo. Pero ato ko kilid-kilid. Teresim Pron Yong, naga-monitor man. Filani Santiago, good evening, Sumbray. More power sa show mo watching in Himamaylan City. Salamat. Rodora Shoko, good evening, Sumbray. Monitor diri sa Hong Kong. God bless. Vic Cabrillos, nagapamati kami diri sa program mo sa Pilar, Hinigaran. And Lilia Taton, good evening. Naga-monitor lang sa Gardenville, Tangob. Stay safe. God bless. Eddie Jones Kalinaw, good evening, Sumbray. Burot-burot man na batyagan ko kaina pero subong okay na. Loud and clear. Enjoy watching from Pampanga. Thank you, Gid. Joe Abuana, please great Nanay Lodi Abuana from Purok Progreso, Sumag. Thank you, Gid. Sige, mapawahiway ko na gamay lang ha para may pwersa ko karon pagbalik ta ha. La 7:59. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies, welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Action Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for broadcast engineering, and the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best entertainment program for AM,
ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19.
Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng Action Firing Line. Manamyaw kita sa aton sining mga autodak antes kay Action John Diaz si Larry Humayaw naga-monitor gid sa aton nga pagpangalagad dira sa may Gardenville. Salamat gid. Si Jocelyn Joan Gabales Guliman. Good evening, Action Bri. Greet ko lang gali si Mr. ko nga nagabiyahe subong kag sa bata ko nga si John Des kag sa baby ko Den Braille kag sa utod ko nga si Jimmy. God bless. Salamat and God bless. Salamat. Nilda Bilyote Olarte arama naga-monitor man. Tanya Ramos. Good evening, Action Bri. Condolences lang sa family Pantua and Sombilia sa Barangay Granada. And Bert Hirapusco Caraballo, may gabi Action Bri, monitor kami din sa Handumanan. Sige, ari pang iba no? Si Tisoy Marcon, gali nag-monitor man kag sinong totong da kag pamilya na. Salamat gid. Action Bri, good PM. Monitor lang ko rin kadagabi sa program mo, si Muray Pangadlo sang Barangay Nagasila Carlota. Salamat gid. No? Action na Bri, ask lang ko ang Register of Deeds or ROD nag-process ang residence title na hambal nga pwede makuha sa sulod sa isa ka bulan. Ti anay kikwao na wala ga pa salig-salig lang. Ti dason bulan naman. Katrasado gid. Sa dinhi isa nga kuan man. Oo, sa Murcia or di sa Bacolod. Good evening, Action Bri. Ang mga tao nga nagkusar sa iya, mga wala sila kabalaslan nga mga tao. Good evening, Action Bri. Tamyaw ko akon bata, Roy de los Santos, ang Barangay Batuan, San Enrique Negros Occidental. Las 8:11 na. Action Brian Warden. Action Firing Line. Arin is Action John Diaz, maka-action report sining 13.6 o 13.8 million. Klaro honta ni karon nga shabu nga nadakpan. Action Firing Line. Ang report Action John dulong sa aton sang D3 Bayo. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Action John, mayang gabi. Action Bri na recover ang masobra 2 ka kilos sang ginasuspetsuan sa bugay sa ginkas nga bypass operation sa katapo sang Regional Drug Enforcement Unit o kon RDEU 6 nga nakatutok diri mismo sa sulod sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sila man nga bypass operation kaina dito sa area sang San Esteban Phase 3, Barangay Lagasan sa sulod sang Bago. Action Bri. Ang nagkasasang bypass operation ang head operating unit naman ng RDEU 6 pero sa gihapon in coordination with Philippine National Police Drug Enforcement Group kag upod man ang Bago PNP. Action Bri. Actually ining ila monitoring nagalawig na sang isa ka bulan tubtob karon nga adlaw nagkagat gid ining mga nagkaladakpan sa bypass operation kag nagsugot. Action Bri nga mag-supply sang illegal nga droga o kung magbaligya abi sang ginasuspetsuan sa bu sa valor lamang 100,000 pesos. Kabaylo Action Bri sang masusobra 30 gramos ng illegal nga droga o kung na base ito Action Bri sa itong mga na-recover o kung sa ma-recovery kay na
anom ka mga bultos ang ginasuspetsuan Shabu. Kung sa rin ang kada bulto action by nagabugat ini isang 5 ka gramos. Ang guaya 30 grams equivalent sa pagbakal sang kapinsin mil pesos nga illegal nga droga. Amo na ang naisugtan sang poster buyer sang kapulisan kag ang duha ka mga subject sang bypass operation lakip na ang mayor gid nila amo ning ulo gid mismo sino nagaduhol kay nagasupply sang illegal nga droga action bribe. 100,000 pesos anom ka say first nila nga naisugtan tubtob nga nagasugot kay nagilamang sang aga nga kontani magabaligya sa illegal nga droga da mismo sa isa ka lugar sa syudad sang Silay. Mga pasado alas 11 sang aga actually nagtawag na ang katapos sang Regional Drug Enforcement Unit nga mag-standby ang any reporter sa Action Radio Bacolod kay anytime base mangin positibo ila bypass operation kung magpasugot na digto sa Silay iri mga persona. Kita sa Action Radio nag-standby naman o galing according to sa RDEU ulihi action by naglain ang paminsaron sang subject nila dre nagambal nga hindi nila sa Silaya masaylo at meet up sa may Talisay naman nga area. Top sang ulod to nag-transfer sila action by sa surad sang Talisay o galing wala gyapon digto na consummate o wala gid na dayon ang pagbaligyan ay isang illegal nga droga action by. Sang ulihi according to sa aton nga mga kapulisan nagsugot finally ang subject ining duha ka mga persona nga nagasangay sa motorsiklo nga magbaligya sa illegal nga droga in this Bacolod kay Manila. Masaylo naman sila kay nakadulong mas sila kay sa Bacolod nanliligaw ngayon adlaw base ito ka suspetsyon na sila bla kontra Japon sa Bacolod pinagsaylo sa action bray kag dikto sila sugtaray nga magkadto sa area sang syudad sang Bago. Sa kumpiyansa mahimo actually ginaluntaran sang bypass operation pilagi lamang mga most likely mga 3 kilometers away alin sa may Bago City PNP na police station. Lapit lang gid action bray kay kung naling ka sa Bago PNP diretso mo dikto pa south ang una nga bangga pasulod sa subdivision diretso lang amo nang San Esteban direction by pinakapunta dikto sa mga ligwa nga lote dikto sila nagkandak sang bypass operation action bray. Do ka open area man to action dyan gani no? Action bray? Do ka open sang area man nang gani? Open area to sa kay kinakayo pa lang tong dalan plus manugpatukod na to sa mga puluyan bala. Kay considering gani sila nagkandak sang bypass operation ang lugar to dikto sa idalom sang puno sang saging action bray. Kasagingan. Kasagingan so tanan nga tungod gani may lang ni ito nadagdag pagiris gios nila ang puso sang saging kay dumalapot na to ka ulo nila no. Dito naglapot action bray sa may syudad sang Bago. Kung makita nila sa itong mga Facebook viewers, ang ruta kang ginagyan namon kay ina halin sa may Bago PNP tubtob dito sa area kung sa kaya sang bypass operation nga ginakayo pa duta tuya hindi sulod sang balay ara lamang sa kilid sang ligwa nga dalan action bayan. Ang mga subject mismo no sang bypass operation nga ginkasa sang aton nga mga otoridad sinigid lamang hapon amo Sanday Rodney Bidol 38 anyos kag Rafi Pradilla 28 ang edad residente sang Dalan Bonifacio Barangay 2 syudad sang Silay. Buot sila nga nagsumbay ang subject sa nga ginkasa nila nga bypass operation hindi taga syudad sang Bago kundi pangayaw nga nag-deliver gid lamang sang illegal nga droga gikan sa syudad sang Silay. Ang na-recover una action by pagbukad ginresikyar abe ang poster buyer ginaaligar nga ang iya dikto action by na bakal sa subject nasulod sa isa ka Christmas wrapper nga gin-tape action by pagbukad may anom ka mga dagko nga plastic sachet sang suspected Shabu. Amo to kag ang nakuha pag dikto action by atong sulod lang mismo nga plastic nga gamay. So anom ka mga plastic sachet ginabalog ta nagabugat 30 gramos ang nakuha dito sa ginasuksok sang poster buyer nga iya naging bakal una sa subject. Sa uli action bray sang nagpatigay na sa pagrikisa una nga nakuha ang bandol sang kwarta nga papel. Alang sa guwan sang papel action bray ko sang kwarta ang 200 pesos nga marked money nga gincheck naton sa ginapurbahan nila nga proposal nga mo ng kwarta nga gamiton insakto gid no pareho gito abi. Kag TikTok sa may nakitaan sa ulihi nga galing kwarta budol money ang mga libuhon. So 100,000 pesos gito ang worth niya sang budol money kag marked money nga nakuha sa mga otoridad. Sa reaction by check nila ang lawas at isang mga persona
Ni isa ka illegal nga droga, wala action bray nga may nakuha. Okay. Bulsa, wala. Paha, wala illegal nga droga. Bayo, wala illegal nga droga. Sa kalo, o kung sa ila tabi nga paha, wala illegal drugs action bray. Sunod nga ginbuksan sa mga operatiba ang box sang motorsiklo. Kaya may dala sila nga motor, isa ka Suzuki nga nagaduhag sa itom, nga scooter, ginbuksan nilang box. Pagkalantaw digto, may jacket, may plastic, pero wala gyapon action by illegal nga droga. Sa ulihi, gali diri ba sa tungtungan sa scooter na di ba dama nagtungtong ang tail mo. May ara action by bag, sling bag nga nagaduhag sang itom, nga daw 4 packet nga sling bag. May packet sa tubangan nga duha ka gagmay, may ara sa likod, and then sa tunga may dako action by no nga ano ba nga packet. Didto kaginbuksan sa mga otoridad. Ang una nga nakitaan, isa ka putos sang plastic nga nagaluhag sang puti. Ang plastic action bray do ara lang pang piso so nablang nga plastic nga magbakal ka bugas, kung isang kilo da ginabutang. Sa sulod dito action bray, isa ka putos nga do color puti nga pudpod. Initially gindeclare sa kapulisan na motong ginasuspetsuan sa buh. May nakabutang 1.1. Butringon may mo isa ka kilo kag 100 grams action bray. Okay. So una mo to na kuha nila. Ikaduha, natingala mga otoridad mahimo nga may isa-isa ka imported bilang nga pagkaon nga do seafood nga sa bilang ginabutang kon sa mga Korean food action bray. Ano gani panawag do gulama na bilang nga ginpamala do seaweeds. Imported nga color green ang putos. Digto ka ginantaw nila, maisa pagid kadako nga plastic sang pudpud nga puti o kung yung crystallized nga mga substance, gindeklara sa mga otoridad nga illegal nga droga. All in all, duha ka madalag ko nga putos ang nakuha sa mga otoridad, kag gindeklara pagid nila nga ini nagabugat sang masobra duha ka kilo. Duha ka kilo nga ginasuspetsuan sa bu action bray. Purti, no? So, ang isa ka kilo gali, ang iya nga market value 6.8 million pesos. Times 2, 13.6 million pesos. Purti. Sa estimated tax of nga 13.6, actually wala ito na dila nadala ang pag-aadugang sang estimate sang tat-anom ka mga big hits ng transparent plastic sachet. Kaya ang pagpatagdari sa mga otoridad, kiluhon nila liwat sa crime laboratory para mabalaan gid kung pilagid ang exact pero gapati sila sobra pa to kuno duha sa kilo action bray. Kay dako pag ito sobra to 1 kilo isa lang kaputos ang isa siguro kay sado sa kapunod nga kabugat sa kulang tawon ang sura namon king kaptan pero kabugat sa lang tawon sobra to kuno duha ka kilo ang na-recover nila. According to kay Police Lieutenant Glenn Suliman, nga bisa nagbakal sila nga ako na may bit-bit ini sila. Kay gali ang gitpag din nila sa otoridad mahimo may another transaction nga nagahulat sila sa sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kay tulungaon nila action bray or it's either man nga mahimo nga ara ba lang akon magpadugang bakal ang isa ka nagabakal sa illegal nga droga pwede madugangan action bray nila. Kaya na, may mga na-recover sila ng mga drug paraphernalia, kaangan nila lamang sa isa ka weighing scale, may mga disposable lighter, nga kagay mga empty plastic to nga purti karamo action bray, nga in kaso por kaso may magbakaldugang, pwede nila masakob, pwede nila makilo, kag pwede nila mabaligya kilayon sa luyag magbakal sa ng illegal nga droga. Kumbaga, subong adlaw daw delivery, ginilag election dyan, paano mo pasunod na ni pakadto sa SOR posible? Yes, action bray. May mo nila nga delivery kay bangod nga duha ka naligad na kuno mga past 2 days naka-deliver man sila kuno kay ang nila gani kaduha pa lang sila naka-deliver sang illegal nga droga. But sila kon sa paghambal nila sa media ilabi na sa Action Radyo Bacolod kay tikita man to gina-eksklusibo nga naka-report sa area. Naka-deliver sila kuno naniligad nga adlaw. Buot sa mga nagsubay, aminados sila na sa ila to nakuha ang illegal nga droga. Okay. Kag kilala nila ang ginkuhaan nila, pero wala sila nagtumod kung sagid man tong tag-iyaman sining idulong nilang illegal nga droga. Kaya according sa ila diri ginsugo lang sila kuno ma-deliver mong sila motorsiklo lang sila. So meaning nagakulokanta na ni sila? Nagakulokanta kaya according kay Police Lieutenant Suliman, abot na namon sir kung sino kag di nila ginkuha ang illegal nga droga. May divulge na no o kumyara na binagkoopera na sila ng mga persona sa aton mismo nga mga kapulisan action bray.
ining duha ka mga lalaki no ang makabig lamang street level individual. Kay sa categorization o kunabi sa pag-classify sa mga otoridad, ang high value individual nila tunga ginakabig sa RDEO ining mga lagko nga mga persona nga sa likod sining pagbaligya sang illegal nga droga. So SLI bisan na mo to nakadako ang ilan recover, gina-consider nilang SLI kay nagadulong lamang sila, nagaduso lamang sila sa illegal nga droga sa mga nagabakal sa Saskatchewan Shabu Action Bright. Sa mo to ongoing pa man diri lang monitoring, surveillance sa ibang pagin mahimo nga ginakuan gid nila mismo no sining duha ka mga persona sa illegal nga droga. Yari si Police Lieutenant Glenn Suliman, ang team leader sang RDEO 6. Yes sir, actually operation sa aton nga local sir, headed by Police Major Joel Batos-Batosan. Nag-coordinate kita sa ila sir no, kag pagi sa ila natigayon naton nga malocate nga dire ang ginabagsak, isa sa ginabagsakan sa pinakadako nga source sang legal drugs diri sa sa Negros. Abot sila man sir, ining nadakpa naton is hindi lang gid simple nga sa isa lang ka area, whole Negros ang ilang operation. Yes sir no, bali di siya aton nga information nga na baton sa Bacolod City sir, kag ibang area sa Negros ang ilang ginabagsakan. Pero ang transaction diri sir nagpundo o nagsugod o sa ibang areas o sa nagsugod una-una? Actually sir, ang initial na transaction naton dito sir sa area sang north sa Talisay. Okay. But siyempre sir, ang ilan ng transaction wala ni ko fix. The-change sa depende sa mando sa nilang boss. Then bali ang natakpan na sa mga kung sino may taas pag inisir sa ilan. Yes sir, no, ang recovery sir sa when it comes sa illegal drugs sir, sa estimate is naman sir kung magduha na kilo, ang aton nga 1 kilo sir, that is 13.6 million pesos. So kung per grams sir na tag 6.8. Okay. Mag 2 kilos na sir, kay final weight na sir sa kanya 0.8 ang 1 kilo. So 13.6 yung duha. 13.6 million pesos ang market value. Pero most ano ni nga katang ato yung mga nalakpan sir is considered sila yun sir, kay considering ang ilang status nung hindi sila ang nagpapang-distribute kinusuko. So may HPI to sir na natarget na pas kung gina-subject na pa-follow up. To clarify ko lang sir, ang information was coming from National Office or halin sa inyong monitoring? Actually, diri niya sir, ang nag-originate ang ato information sa local to sir. Okay. That is diri sa Bago City. Dahil pa bawar local intelligence operatives. Okay. Under sa leadership ni Police Major Batos-Batosan. Then may information man kita nga nabaton, din validate na to sir. Hasta siguro na sir na consummate na ito ang bypass operation. For how long ka mo sir nag-conduct sa monitoring? Siguro sir mga 1 month sir. Lagi magalid danlog so kay kasalo-silo sila no? Yes sir. For ining recovery sir kung naton ang mark money naton is samtang 100,000 18% kay na sir no? Yes sir. But expected nga man kadagko gina-deliver nila sir. Depende sa nag-order sir. Action by the Batian, si Police Lieutenant Glenn Suliman, ang team leader ng RDEO 6, no? Muna ilang nga statement. Actually, dito sa lugar, na personal gid nga nagpadulong from PRO 6 na timingan nga nagkaabot diri sa may Negros Occidental si PRO 6 Regional Director Brigadier General Rolando Miranda. Si Brigadier General Miranda ang nagdiretso man dito kay nasa eksena kung saan naglungtad ining bypass operation kay iya mismo personal kag ginsaksihan ining kasal ng aton nga mga otoridad kaya mo to kay nasa ginantaw niya mga illegal nga droga patigayo masasag interrogation ng Siyambray sa mga katapo sang ako na tumanak kadakpan sa laging kasang bypass operation. Gipamakot to Sir Miranda kaya ko dito sa iya take kaduwa naman ko ka best nga kadako-dako man sang na-recover sang aton nga mga kapulisan pero ang iyo diri pagpatag hindi bot silingon sila nga damong illegal nga droga diri sa may Negros. Ang iya lamang diri nga pagpayag bot silingon hugot ang ginapatigan nga intelligence monitoring sa mga otoridad para madakpang ini mga illegalista sa Siyambray. Pamangkot din halin ini isay na man katon nga pamakot kay ina galing kay hindi pa nila connection by masabat kay nagakandak pa sila sang intelligence monitoring. Kay bisan mo to kay pamakot na naton kay ina nga anong natabo ko nga gidamo kasulod nga illegal nga droga bisan pa yara sa
mahugot nga mga quarantine protocols gipatuman sa probinsya sa Negros Occidental ay labi na sa mga cargo kag ang pag-travel action bray sa mga kagamitan kag iban pa, pero hindi pa nila nga masabat pero sa kapulisan kaya gawin pa ilang intelligence operation. Sige. Yari si Brigadier General Rolando Miranda sa pagpatag. Well, hindi naman it's not an indication na marami, ano. Maganda, nasasawatan na kagad, nasasabat na kagad natin yung ganitong kilo-kilo na mga drugs na kung hindi natin ito nahuli, delikado kumbaga, ma-distribute ito sa publiko. No? Pero it doesn't mean na ganun kadami at saka lang problema natin dito. Action na bahay na batihan si Brigadier General Rolando Miranda, ang Regional Director ng PRO 6. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat aksyon dyan. Kompleto nga detalye sining buy-bust operation sining hapon dira sa syudad sang Bago. Action Firing Line. Apamangkot sina diri diin ininag halalin. Kay kun man kotontang otoridad tadis Bacolod kag Negros way man di laboratorio. Action Firing Line. Ano ni ga linupad lang ni pakadto di sa atons Negros kag Bacolod. Nga daw hindi kiniya madakpan-dakpan kung gina-transport giba ni via dagat sa aton pakadto di. Nga abing nga daw hindi kiniya makitaan man. Action Firing Line. Oo, abay ko may mga K9 na kita diri, may kung ano na lang ang mga ginahimo ta diri pero tiyan mo niyo wala gihapon. Ang report action diyan dulong sa aton sang D3 Mayo. Firing Line. Pagbalik naton karon dugay may mga dalagko pa kita nga balita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balik. Filinora Oliveros may gabi sa Barangay Robles, La Castillana. Ginelen Kibite, or nabasa ko na kayo na. No? Thank you, Gid. Diri sa dalawang kita, Kativer, salamat. Torex Alex, good evening, Sumbray, watching live sa program mo. Pabulig be para maaksyonan ang drainage sa tubang sang Phoenix Gasoline Station pakadto Bangga, Kore. Tubi da wala gaagi sa drainage ara sa karsada. Gaagi kag perte pakabaho ang tubig nga gailig. Ang kontraktor nagpawala lang tani maaksyonan sa program mo. Ginreklamo naman na nga program sa prog ni Action Marlon, ipalo up ko lang Action Bryce. Sige, check tani buwasa, no? Namit tadi ko may interview tada, no? Sir Torres Alex, sir. Manjo Arnijo, salamat gid sa pag-monitor. Emily Pura Sordilia, salamat gid. Sandra Balandra, salamat man. Sheila Samursia, Noel Binson Villarosa, naga-monitor. Action Bray, good evening. Gwapo na da ang barangay Tangob. Padalagan na sila kapitan. Julie Derla Celestial Hongko Texmana. Good evening, sir. Monitor lang kami di permi sa London, UK. More power sa iyong program. Stay safe always. God bless. Mabuhay. Domingo Guancia. Good evening, Sumbray. Tama, nagid ka klaro. Kaluoy man si Cap Noli. Milagros Morales. Angela Liarte Gayondato. Good evening, Sumbrayan. Ga-monitor lang sa iyong program. Bangga Tutong Barangay Felisa. Larry Humayaw. Naga-monitor man. Salamat, gid. Merel Prado, thank you gid, no? Neresa Indo, salamat sa Fukushima, Japan. Kativer, okay, nabasa ko na. Sige, relax ko. Si Marilo Kahilig, good evening, Sumbray. Monitor always from Barangay A-1 Manapla. Balik ko dugay-dugaya sa Panamya, alas 8:32. Pamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site.
Katulad lamang ng pag-maintain ng isang metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Brian Borden, Action Firing Line. May kabilang kay Nerissa Indo na naga-monitor, di Vonnie Vera, naga-monitor man sa mga Mindoro family kag Subuman Argente. No? Salamat gid sa pag-monitor. Ano? And ari bagido, no? Bray Puerte nga syabo kadamo baw ang pila ka persona mahalitan sang kaluoy lang gid, no? Pamilya sang mahalitan mayo man idiyahan kung paano mabisto, no? Gani man galing kay amunay, grabe na blang direk panay pero ara man gyapon. Good evening lang kay Nono Miravalles. Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Dito kan subong sa Metro Manila, Puerto sa Metro Manila subong kay may pila na to ka mga lugar sa Sinimatinion. Ang DTI, no? Ang DTI nag-issue iya sang circular buwas nga adlaw Biyernes para sa temporaryo nga closure sa mga driving schools, sinihan, gaming arcades, mga museum, cultural centers, kag panubuon man ang capacity sa mga dine-in restaurants, mga cafes kag mga cave, kag personal care services 50% sa mga GCQ area sulod sang duha ka semana. Amo na ning ginapangita sang ginapangita nga hitabo nga dapat way na ni tani mo pero subong buwalik pa. Action Firing Line. Ay nako naman, no. Kabay pa diri sa aton sa Bacolod kag probinsya, strikto lang kita gyapon bisan magkinaano, no? Dito sa Manila subong ang pila ka mga barangay na closure na. May mga lockdown. Action Firing Line. Bumalik gid ang sitwasyon to subong, no. Porte gid mo. Pero may nagarali pa to nga wala sang COVID-19 kundi gina-control sang pila ka mga dalagko nga mga opisyal mo na no man. Action Firing Line. Amo na ning may nagakalamata pero ngiti ila man no? Way man ta mahimo da sila pero kitaya padayunon ta yang paghalong ta. Action Firing Line. Roy Rafael or Daniel naga-monitor man sa may gabi ilang monitor kami ni Glindon or Daniel diri sa La Carlota 3. Na salamat gid na. Di na ta gusto kay mga Marso man to nag-umpisa ta di lockdown mo, no? Sa bugos nga Pilipinas. Di na ta magpaabot pa nga mahitabo diri sa aton. Ang pagdisiplina sa aton ko galingon padayunon ta gid para patayuyon na ning aton sining nga sitwasyon. Action Firing Line. Sige, dali gid lang may obligasyon ko ho. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito
pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na italangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan. Peligro. Kami nila, Bia Jonathan, Action Bri, mamiesta sa bago mahatag ang premyo sang tagdaog. Kaluoy lang gid. Ay, nako naman. No? Susan Gonzales nga monitor man tudnong natabo to sa bago barangay ano to barangay man karon non pabasan ko be Why na kita sang igo pang oras aton sining pagpangalagan upod sa bogos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong Station Manager Action na Magbanwa sa technical side we have Action Nelmar Madera Action JM Bikin ang aton sini IT expert tonight. Upod man sa Action Dale Salazar sa aton nga pagpangalagad. Standby karon sa Action Night Patrola with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian more din nagapasalamat gid. Maghilibati tabuas sa wang yapon nga istasyon kag oras. Una sa walita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon